Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita pati sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong. Tawag siya Allure Homme Sport Cologne for Men. Iyan ni siya ni Chanel. Panlalaki ni siya pa kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag audit wallet ni siya, butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have lemon, bergamot, grapefruit, orange, mandarin orange, aldehydes, kag neroli. Ang lemon, maslom nga citrus. Bergamot nga mahamot nga citrus, grapefruit nga pait nga citrus, orange kag mandarin orange nga mga matamis nga citrus, aldehydes nga duhabon kung simutan, kag neroli nga mag-an nga may pagka-citrus nga may pagkapait nga nota. Kag for the mid, we have fir resin, spices, kag elemi resin. Ang fir resin, matamis kag berde nga nota. Tapos spices nga pampakahang, kag elemi resin nga presko, kag makahang nga dupayng triman kung simutan. Kag for the base, we have pepper, white musk, atlas cedar, vetiver, kag tonka bean. Ang pepper, pampakahang. White musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudulap ta. Atlas cedar, mahamot nga kahoy, vetiver, kuskus do hilamon kung simutan, kag tonka bean nga matamis nga hilamon man kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili na lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!